Sa good vibes, nakakadto ka na sa ginatawag nga yahong-yaho nga palaliguan sa Banwa sang Lucia. Ini ang isa sa mga ginapabugal sang barangay Canlandog. Isa ini sa karon sa mga madamo nga spots sa Banwa sang Murcia nga ginakatuan sang mga turista para sa mga beginners o kung hindi luyag sang inoras nga laktanay. Ang yahong-yahong ang pang-entry level para sa hikers nga gusto maka-experience sang katahom sang nature pero hindi amo sina kalayo. Makita ini sa Barangay Canlandog sa Murcia. Gin-recommend nga magkuha sang guide magsaka diri kay kabahin na ini sang Northern Negros Natural Park o kun NNNP. Kag naga-requirement sang permit. Sang una, sulumpa ng dalan pa Canlandog, pero subong na semento na padulong proper. Sa unhan sang Canlandog proper, may area nga pwede bilinan sang salakyan o kon motor para hindi na tama kalayo sang lakton. In less than an hour, nga lakat, manlambot ining yahong-yahong. Timing lang tapos mo pabalahas hiking, makapahulong ka na diri. Manubo lang ang hulog sang tubig kag ice cold. Naga-blue ang color sang tubig sa madalong nga parte sang linaw nga daw yahong ang shape. Madalom ang tunga nga porsyon sang linaw. Pwede makapahulom sa matinaw nga tubig. Maglutaw ka diri, daw ga-float ka sa hangin lantawon sa katinaw sang tubig. Matinaw kag mabugnaw nga tubig, ini ang ginatanyag sang yahong-yahong. Isa sa mga bugal sang Barangay Canlandog.